komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:06. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition! Kag karon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edisyon na. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 4, tuig 2020. Akong inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita! Una sa aksyon! Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, mayara sang tag-isa ka bago nga COVID-19 case. Palge nagpungko na bilang OIC sang Nokpo umpisa subong nga hapon. Sa balita national, Presidente Duterte may final review pa sa anti-terror bill sa local presidential spokesman Roque. 21 anyos panubukag 60 anyos pa sa nga persona dapat magpabilin sa balay sa mga lugar na ginapaydalom sa modified GCQ. Sa balita international, US balabagan ang mga Chinese airlines nga magsulod sa ilang pungsod. Sa sports, sa balita PBA bosses, positibo nga mabalik ang ika-45 nga season sang liga. Kag sa showbiz news, Liza Soberano padayon ang online schooling samtang wala pa nakabalik sa trabaho. Una sa balita! Una sa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Social Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa aksyon! Lasay sa 13 Action Radio Philippines Standard Time kakaroon sa litalinasang mga balita lokal. Formal na nga nagabiya bilang director sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo si Police Colonel Romeo Baleros matapos gain na patigayon ng change of command sa Camp Alfredo Montelibano Sr. subong nga hapon Hunyo 4. Si Baleros ang magaretiro na sa serbisyo sa mabot nga Hunyo 6 kadungan sa nga ka-56 nga kaadlawan na. Ang dinapit nga bisita mo si Police Regional Office kon PRO6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan temporaryo nga ginpahamtang bilang OIC kon Officer in Charge si Police Colonel Romy Palge samtang wala pa nakapili si Negros Occidental Governor Eugenio Selacson sa magabulos kay Baleros. Si Palge naggraduar bilang Philippine National Police Academy kon PNP Class 1997 hag na-assign sa Directorate for the Human Resource and Doctrine Development sa Campo Crame. Isa lang si Palge sa mga nominado bilang LOCPO Director. Lagip man si Police Colonel Kenneth Lucas nga nagikan sa Iloilo Provincial Office kag Police Colonel Dexter Rillora gikan naman sa Regional Anti-Kidnapping. Sa iban nga balita lokal na dugangan sang tag-isang COVID-19 case diri sa mga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa ginpagawa nga DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 70 subong hapon. Apat ang bagong COVID-19 cases sa Region 6. Ini ang ginalakipan sang 43 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sa Bacolod City, 23 anyos nga lalaki nga OFW nga residente sang Mandurriao, Iloilo City, 33 anyos nga babae nga residente sang Molo, Iloilo City, kag 31 anyos nga babae nga OFW man nga residente sang Murcia, Negros Occidental. Ang apat ka bago nga mga COVID-19 cases sa Western Visayas ang parehas nga naka-facility quarantined. Sunod sa DOH Region 6, 268 tanan ka mga lab results ang nagwa, 260 diri ang nag-negatibo, 3 ang negatibo sa repeat test, samtang 4 ang positibo, kag isa ang positibo sa repeat test. Sa kabugasan ng Western Visayas ang may 221 ka mga COVID-19 cases, pero 27 ang nagapabilin nga aktibo nga COVID-19 cases, 84 ang nakarecover kag pulo naman na ang napatay. Samtang nagapati si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga hindi sa syudad sa Cadiz kundi sa iban nga lugar nakuha sang 65 anyos nga panday ang COVID-19 infection. Iningin pahayag sang alkalde matapos nagpositibo sa virus ang mga persona nga may travel history sa Cadiz City kag subong naka-quarantine sa health facility sang Valle Hermoso Negros Oriental. Sunod kay Escalante, Marso 15 sang ining nagabot sa Cadiz kag Mayo 19 sang magpauli sa ila lugar sa Valle Hermoso. Ining ginakabig nga locally stranded individual kon LSI kagin paidalam sa mandatory quarantine. Mayo 21 sa hiniang magbatsyag sang sintomas ng COVID-19 kag nagpositibo sa RT-PCR test sa tung Hunyo 2. Sunod sa alkalde, posible nga nakuha sang pasyente ang virus samtang ini ang nagabiyahe.
Ginsiling pa ni Escalante nga ginkuhaan na sang swab specimen ng 11 ka mga naka-close contact sang pasyente sa syudad sang Cadiz. Nagalaong mga alkalde nga mag-negatibong resulta sang test nga ipagwa sang Molecular Biology Laboratory sa may syudad sang Silay. Kung diri nga kuha ang virus sa Cadiz, dapat ining 11 ka tao na upo diri sa ilabalay, may symptoms na di maskin isa lang. No? Maskin isa lang dapat nagbatsyag na. No? Kasi nahalin virus. As of today, wala gid simptoma. Bali wala simptoma. Nabatyan si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Sa dugang pang balita lokal, ginatugyan na sang konseho sa syudad sa Bacolod sa komitiba nanday Councilor Anne Marie Palermo kag City Councilor Al Vector Espino ang pag-akto sa concern sang BPO industry. Employees Network Bacolod chapter nga ginpalabot sa ila regular session kahapon nga adlaw. Ginpahayag ni Vice Mayor Sida Familiarana, ginhingyo sa mga grupo ang bulig sang syudad angot sa lapnagon nga mass layoff nga ginapatigayon sa mga BPO companies kalakip ng ilang problema sa panibago nga sistema sa trabaho nga ginapatuman sa amo nga makumbuyuhan na. Bangod sini ginapaabot sang Vice Alcalde nga magapatigayon sang nagakaigo nga public hearing ang komitiba nanday Palermo kag Espino para talakayon ang amo nga issue. Sa Lebloan, si Palermo ang nagatindog bilang chairman sa Committee on Labor sa Konseho samtang sa Information and Technology naman si Councilor Espino. Damo actually issues nila, no? Dala na mga home work ang massive layoff sa mga employees, members nila. Damo nang nila mga concerns dito. Ang committee ni Councilor Palermo sa Labor, kay Councilor Al sa Information and Technology, I think pa-call sa public hearing. Nabatihan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, nakompiskar ang kapin na 136,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Negros Occidental sa may barangay 12 syudad sang Bacolod, Subo nga hapon. Ang subject sang bypass operation nga nadakpan ang ginklalakay Abraham T. 50 anyos, solterito, ag residente man sa nasambit nga lugar. Na-recover sa suspect ang 3 kadalagko kag 2 ka magagmay nga plastic sachet sang suspected shabu nga may kabugaton nga 20 gramos sa kwarta kag mga drug paraphernalia. Ang suspect ang ginakabig nga high value target sang PDEA Negros. Sunod kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez na monitor ang suspect nga padayon nga nagabaliga sang illegal nga droga. Apisar nga napaidalom sa community quarantine ang syudad sang Bacolod. Ang suspect ang magapangatubang sing kaso nga paglapas sang layi nga nagadumili sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga kag drug paraphernalia. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippines sa Nardaima ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sinyo sang DTX 500. Sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga tay. Ini man nagabulig panubos sa imo blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga action naton nga mayara sang mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipanagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time kakaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Pwede na ang pagpatigayon sang religious gatherings sa mga lugar ang ginpaidalam sa modified general community quarantine to 50% ang attendance sa kapasidad sang pasilidad. Sunog ang presidential spokesman Harry Roque, ini ang naging desisyon sang National IATF matapos ang apilar nga tugutan ang partial opening sang simbahan. Sa una guidelines, tubtob 5 ka mga tao ang pwede nga makatambong sa religious gatherings sa mga lugar ang ginpaidalam sa modified ECQ, kag pulo naman ka mga tao sa mga lugar ang ginpaidalom sa GCQ. Ginligwat man sang IATF ang pulisa angot sa paghulag sang tawo sa mga lugar ang ginpaidalom sa modified general community quarantine. Sulo kay Roque, ang mga 21 anyos sa panubukag 60 anyos pasaka, mga nagabusong kag may mga health issues ang dapat nga magpabilin sa balay. Exempted naman sa bago nga pulisa ang mga authorized persons outside the residence sa kumer sang Apor. Sa tinalikdan nga guideline, tanan nga persona ginatugutan nga magwa sila balay, pero dapat matuman ang minimum health standard. Samtang ginhatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sa ang otoridad tutob Hunyo 9 para ihatag ang mga benepisyo sa pamilya sa mga health workers kinapatay bangod sa COVID-19. Sunog kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ang mando ni Duterte matapos nga wala pa sang health workers nga nakabaton sang cash benefit. Sa idalom sang Bayanihan Act, ang public ag private health workers nga nakangkon sang severe COVID-19 infection samtang naga-duty ang makabaton sang 100,000 pesos kag ang mga napatay naman ang makabaton
mabaton sang tig 1 milyon nga compensation. Sa datos sang Department of Health, may sang 32 ka mga health workers, takip ng 4 ka mga nurses, 26 ka mga doktor, kag 2 ka non-medical staff ang napatay bangod sa coronavirus. Sunod sa DOH, bayara sa karon sang 60 ka mga health workers nga severely ill bangod man sa COVID-19, samtang may 19 naman ang ginakabig nga critical cases. Una sa balita, una sa aksyon! Sa dugang pangabalita nasyonal, nanginwala ang kapindua ka mga kongresista nga nag-co-author sila sa controversial nga anti-terrorism bill nga damlaglang ginaprobahan sang Kongreso sa third kag final reading. Sa isa ka tweet ginsiling ni Deputy Speaker Loren Legarda, iya ginapanginwala nga nagperma ini sang co-authorship form para sa House Bill 6785 nga nagatuyo nga pabaskugon ang pakig-away sang gobyerno kontra terorismo kag naga-repeal sa Human Security Act of 2007. Ang ngala ni Legarda ang nalakip sa listahan sang authors ang hagdang akaron nagalapta sa social media. Suno kay Legarda, nagpamatok ini sa anti-terror bill. Sa isa man ka tweet, ginpahayag sang aktor nga si Luis Manzano nga nanginwala man ang iya iloy nga si Deputy Speaker Vilma Santos Recto nga principal author ini sang hagna. Suno kay Santos Recto, bisan nga nagboto ini pabor sa hagna, pero mayara naman sang reservations. Una sa balita, una sa aksyon! Sa katapusan nga balita national, target sang gobyerno nga ilakip sa expanded targeted testing ang mga tawo nga wala sang sintomas sang COVID-19 o kon mga asymptomatic. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Vince Dizon, Deputy Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19, plano nga matest ang mga symptomatic individual bangod sa nagataas nga maximum capacity sang testing ilabi na sa Visayas kag Mindanao. Ginalantaw ni Dizon nga ini ang posible kasunod nga malapit na sa 42,000 ka test kada adlaw ang pwede nga mahimo sa 52 ka mga laboratorio nationwide. Ginpathag ni Dizon nga 98% sa mga COVID-19 cases sa Pilipinas ang asymptomatic o kon mayara sang mild symptoms, samtang 2% naman ang critical. Sa idalam sang existing guidelines sang DOH, ang mga persona nga may COVID-19 nga sintomas hag may mga exposures sa nagpositibo sa virus, lakip man ang mga OFW, amo lamang ang ginapaidalom sa mandatory nga COVID-19 test. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization. Kakaroon sa linas ang balita international, balabagan sang gobyerno sang US ang Chinese Airlines nga magabiyahe padulong sa Estados Unidos. Sunod sa Transportation Department sang US, ang nga restrictions ang magaepekto sa Hunyo 16, pero posible nga temprano nga mapatuman kung magdesisyon si President Donald Trump. Matapos ang nga anunsyo, nagpagwa sang ang civil aviation regulators sang China sang notisya nga ila tugutan ng US carriers nga magbalik sa pagbiyahe sa China pero mangin limitado. Sunod sa Transportation Department, ginbayular sang Chinese government ang agreement sa tunga sang duha ka pungsod angot sa international travel pagi sa pagpugong sa United Airlines kag Delta Airlines nga mag-resume sa trans-oceanic flights. Ini nga mga airlines ang nagpangabay nga mag-resume sa pagbiyahe sang Hunyo 1. Umpisa late March at sa tuyo nga mapauntat ang imported nga COVID-19 cases sa China, ang Civil Aviation Administration of China ang nagatugot lamang sang foreign passenger carriers nga mag-operate sa isa ka weekly flight pakadto sa China. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, positibo ang PBA Board of Governors kag si Commissioner Willie Marshall nga makabalik pa ang ika-45 nga season na sang liga. Ini matapos sa pagsinapol na ginpatigayon sang Miyerkules sa mga PBA bosses. Ining unang ation nga nagsapol ang board face-to-face kasunod nga gin-suspend ng PBA sa tungbulan sang Marso bangod sa COVID-19. Sunod kay PBA Chairman Ricky Vargas, nagahatag sila sang paglaom ang pagbukas sang pila ka mga pasilidad. Ang PBA sa karon ang nagabalay na sa mga protocol angon sa pagbalik sang practice sa mga team. Pagini ang igasumiter sa National IATF kag sa Department of Health. Sa tiod nga aprobahan sang otoridad ang protocol, ginalauman ni Marshall ang pag-resume sang training sa mga PBA teams sa bulan sang Hulyo. Una sa balita, una sa aksyon.
Kag sa ito naman nga showbiz balita, padayon si Liza Soberano sa iyang online studies samtang wala pa nagbalik ang taping sa iyang teleserye nga Make It With You. Kaya sa first year college ang 22 anyos nga aktres sa kurso nga psychology sa Southville International School sa Las Piñas City. Naapektuhan ang online schooling sa aktres kasunod nga 4 ka beses isa kasimanang iya taping sa teleserye sang nag-umpisa ini sadtong Enero 13. Karon nga community quarantine nangin masako man si Liza sa pag-repack sang groceries para sa mga frontliners sa. Sunod sa iya manager nga si Ogie Diaz, abis ang iban nga tawo nga wala sang may ginahimo ang aktres. Pero iya ginbolgar nga nahuya lamang si Liza sa pag-post sa social media. Ang aktres ang nagaplano man nga mag-umpisa na sa pag-vlog. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Enero 4 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!